Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Otso minutos nakaligay sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon naman Bacolod, Negros Occidental, Bogos nga Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition yari kita sa adlaw nga may 47 ka adlaw na lang nabilin Pasko na kaga 54 dias. Nag-aabi-abi naman kita sa nga tuwig 2022, November 8, 2021 kita subong. Nagalipas na ang unang semana sa nga Nobyembre kag subong ari na kita sa ikaduwa nga hugada, ikaduwa man nga Martes sa ikaduwa sa katapusan nga bulan sa nga tuwig 2021. Kinakabig bilang pinakamabudlay nga tuwig, bulan, semana, inadlaw, inuras, minutos kag segundos, hindi lamang sa mga tabo diri sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Ang balakoon sa nga mga tao ara gihapon mabatian kag mabatyagan. Sa gihapon perming ginapanugyan sa mga otoridad. Dili anay maghatag sa nga kumpiyansa. Lugay ka pulupawala lang. Langod hindi pa mapiho nga si COVID-19 ang mga babay na gidman sa aton. Aragyapon ang yasa nga pagpangalakaak. Sa gihapon may ara sang nagakatapikan, may ara sang nagakapatay. Hindi anay maghatag sang kumpiyansa. Hindi maging complacent sa mga nagakandidato naman para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Hinahinay lang kamo, hindi hinaras-haras. Kakulokal-mahin nyo lang anay ang inyo sa nga pagkabangis. Libot-libot lang pag may time. Ang pagalibot nyo dapat na opdan ninyo isang paghalong. Dari sa Bacolod mga kaaksyon, ara na, amat-amat na nga nagadamo ang nawong sa mga kandidato. May ara nga simple lang ang yuhom, pero damo sa nabuligan. Pero baw, may ara gid nga ang yesir nga nawong kagabilog nga bayhon. Sus, obos-obos gid mo. Alintiil pasaka sa ulo, kitang-kita gid. Tangod sa tuman karako nga tarpulin. Pagkakita sa mga tao, baw may nagalungo, may nagapang-abaw-abaw. May araman kanya nagasiling kung nga amo ginakadako sang yasa nga nawong sa billboard. Mandi lang ya solo streamer kag tulo tarpulin mo. Billboard gid makaaksyon.
ang iya sa digin patakod ting ibang mga tao nagasiling kung nga amo na kadako sang iya sa nawong sa billboard. Kaya manabalaan niya ko do kag daw medyo na batsagan sang sining kandidato ni o kung mga kandidato kaya daw nagalasay na sa iya ang mga tao kung mga botante. Munang rason ko nga ang gin parako gid niya para makita gid sang duwa kakalimutaw sang mga botante. Pero kung ang kandidato nga sincero kag wala na biya sang ulo arte-arte, walang kabana ya kaysa mismo nagkaibalo. Nga bisan hindi na siya magpaningwa kung mag-triple time. Ang mga botante mga mahamot gina sa iya. Wala niya, simple lang nga panugyan sa saning nga palatuntunan sa mga botante botohon ang hindi butigon, ang hindi kawatan, ang way paman nga hambog. Botohon ang may sincero kag may matudtod nga balatyagon. Ang ibanda kung eleksyon kagapanya lang nagapakita sa tao, dapat pilion nyo ang sincero, bisan ginasiling nga hindi gid man tanto kaalam, basta ang serbisyo wala sang lakot nga pagpakuno-kuno. Alas 5:13, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong nga mga balita nga dapat naton sa nga pagamunuhon sa bahin sa nga balita lokal. Nagdagsa, nagpanong kag sinumbali. Tatlo kaen. Nagdagsa, nagpanong kag sinumbali. What? Muna, ang natabo kapon. Isa ka bantog nga mall. Dere sa Bacolod mga ka-aksyon pareho lang. Sang lugar nga daw bag-o ginbuksan sa publiko. Bangod sa paglagaw, bangod sa pagsinulod. Sa hindi lamang ginatos kundi linibo gid ka mga tao. Oh no. Damo-damo. Alin sa bata, tigulang, tambok diwang, laon, balo, binayaan, patigani ang pinamataan. Nakita sa sining mall, nagpanong kahapon sa sulod sang mega mall dira sa may reclamation area. Bawang reaksyon sa mga tao, labi na sa mga mismo nakasaksi. Daw ala tulabong man kuno nga nagpanong sa social media mo ang mga reaksyon. Karan na tingalang gid. Kaya nag-question kung nga gulpi lang. Nga daw gintugutan Okay, ginpasugtan yung mga kapasunod mo. Ang tuman kanamong ang mga tao, labi ng kabataan nga bisan. Ang pila palang kabulan, mga ka-aksyon nga lapsag nga nakarga pa gani sa ginatawag na baby stroller. Araman, kita mismo nakakita man kay may ginbakal takapon dito sa inang mall na. Grabe ka namo sa tao. Ano ba lang tabo di? What happened? Namo sa mong sang nagkuba-kuba naman ang dughan ho. Bangod base sa masunod nga mga inadlaw. Gulpi naman nga magbutsyog lang pa namo sang kaso sang COVID-19 diri sa may syudad sa Bacolod. Ang lokal nga gobyerno sa syudad on the go sa galayon. Magahimo sila kung base na kigangot na gani sa tagnumalahan sang sining mall. Kibalaon kung bala nga agulpiada ang pagdagsa sa mga tao nga naglagaw, nagpangumpra kag nagpulo pa mahaw. Samtang sulat sa Bacolod, ginlansar ang ginatuwag nga bakuna card subong nga hapon. Card pamatuod nga inang tawo na bakunahan na kontra COVID-19. Kag curfew sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginatun-an pa nga panabuan kon kakason. Bangod sa sige-sige nga pagjutay isang COVID-19 cases. Tun-an-anay bangod wala pa sang kasiguraduhan na kung dulaon ang curfew hindi na makaapekto sa pagsaka sa ang kaso. May punto gid, no? Di man ay pwedeng ora mismo, dulaon lang. Sabahin naman sa nga balita nasyonal, isa sa nga balita nga medyo damo sang nagdayaw kang napasalamat
Nabo man sa hausan kag nakaginhawa sa madalom-dalom. Matapos may baluan ang palayag ni MMDA Chairman na Binhor Abalos nga mga alkalde sa National Capital Region o NCR nagasuporta sa plano nga pagkakasnasang facial use policy magluwas lamang sa mga lugar nga ginatuwag critical areas. Una ini nga proposal sa nga DILG nga dulaon na ang face shield requirement. Ang DILG amo man isa ang mga plastar sa nga rekomendasyon sa sinapol nga pagkahimuon sa Interagency Task Force IATF on Emerging Infectious Diseases sa maabot nga Webes ni sa November 11. Kaya mo ni ang gwa sinamat-amat lang pero ang duda nagpagpati sang kalabanan akon nga nagdesisyon giman nga dulaon ng pag-usar sa nga face shield na ginasiling nga way manggani sang pamatuod nga nakabulig giman na ganahaganing paglatnanay sang kagaw tagi sining nga face shield ni ang reaksyon sa nga pila ka mga tawo ambal nila ti dulaon na tangod kay ubos ng stocks ubos na baligya kag nakuha na kuno sa mga negosyante o supplier ang minilyon o kon base bilyones ka pesos pagani nga ganansya. Yaman ang pagduda sa kalabanan. Way padalabot ang sakto barrier bla sa mga motorsiklo, dumduman nyo to. Way gintuya sa malasihana. Ato ya tuman gintuya kasi kwawi nga rekomendasyon ng plano. Ang mga nagbutang to sang barrier sila sa motorsiklo, nagastuhan pa to sang libo-libo. Way mang to magdugay kay mati sa ulihi. Nabatsagan guro sang sining sinoman nga tinugan nga nag-propose ni nabalaan niya man guro, dumduman niya man guro, nga daw way gidya sampulos Ang ibang to nga barrier gingamit na lang to pang tabon sa buslot. Kaya gani agin usar na lang to takob sa lawas nila. O kung panagang samtang kapriso, prito. Para nga hindi magsikan sa mantika. Hindi bla. Hinami bla na. Ari pa gino, ang plastic barrier sa public transport damo ka saling daw, truman. Pero sige lang kita nga mga ultimo nga tao mag-aksyon sunod na lanta. Tangod ginasiling nga ang mga yara subong sa gobyerno hindi bantanan ay yara gid. Ang nagapalam-alam pero gumurahon gali di lampuan sulumpaan pa. Sa laktod, opisyal nga hindi nga yan sa posisyon. Kaila sila ginapangalagaran kundi yung opisyal nga dapat pahurabog sa basurahan Lasing ko ba, hindi? Aksyon Radio Philippine Standard Time. Anong reaksyon sa Malacanang? Di, abinyo, tutuod na gini nga makakasting facial dito sa may NCR? Hindi pa? Huwag papiho? Yari ang reaksyon sa Malacanang ho? Ang siling ni Presidential Spokesperson Harry Roque, tamo magaling ka siling nga si Harry Roque, mapapili manigi senador. Huwag pa naman nagabot ang November 15 mo. Di si Roque, Presidential Spokesperson. Ambalya, ang mandatory nga pag-usar sang face shield is still in place for now. Ang mga alkalde hambal ni Roque dapat magsunod sa ginatuwag nga chain of command sa pag-implementar sang COVID-19 policies. Ano ni? Taamo pa bilinaw. Taamo pa guro bilin. Ang ini nga palayag ni Roque amo ning sabat sa Malacanang, no? Sa nagwa nga balita kay na sa aga nga ang Manila City nagkakasna sa mandatory nga paggamit sang face shields. Agluwas lamang sa sulod sa medical facilities. Kawin ang patag ni Roque nga ang National Government Pandemic Policy Making Body amo ning IATF subong ginatun-an ginapalitikan pa kon bala dayonon ang pagdula na sa pagsuksok sang face shield sang tanan gidya mga tao sa pungsod ng Pilipinas. Hindi kay sa isa lang ka lugar. Amo nang natun-an sang IATF mo nang dapat desisyonan. Hindi kay pila lang ka lugar.
Ini pagkakas gani isang plastic barrier sa public transport no way paniyasing way isang patod nga mando hindi bala may ara sa mga nagkakas gid man. May ara nga waay naging kakas ay way isang patod gid nga mando. Pang kabugusan bla, pang pungsod non nga mando. Ang panugyan dari ni Roque, wait lang kamo, nayda. Ang iyagi na pahanomdom sa mga mayors o mga alkalde, mati kamo kay Roque ha. Ang asilin ni Roque kamo nga mga mayors, ara kamo na paidalom sa control kag supervision sang presidente, sang president executive o kung executive branch of government. Ambal ni Roque ang desisyon ng IATF ay desisyon din ng ating presidente. Antayin natin ang desisyon ng IATF meanwhile until hindi nababago ang desisyon ng IATF. The order of the president through the IATF is ipatupad pa rin ang pagsusuot ng face shield. Eddie wow! Alas 5:23, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibanoon ta observation report sa nga patrol, damo gyapon nga soksok facial des Bacolod. Kag damo gyapon mga salakyan nga may plastic barrier. Si ang kilala ko nag-augtas na eh. Ano ba talaga? Ano gid bala? Ang DepEd naglansarman sa mental health helpline para sa mga estudyante kag school personnel. Ibanaon ta man kay November 15 maka-aksyon ang limited face-to-face nga klase sa lugar nga ginapili diri sa aton sa Western Visayas, tatlo lang di. Ka mga public schools ang pwede makapatigayon sa limited face-to-face. Why diri sa Negros Occidental? Kaya ang tatlo ang mga ka-aksyon ara sa bahin sa Antique, duwa isa Saklan. Sa aton diway pa. At mayo man na kay maobserbar tanay sa ibang nga lugar. Basi dason nga pag mando sang DepEd or sang gobyerno nasyonal, malakip na ang pinaka mga lugar diri sa Western Visayas. Observation report sa patrol with Aksyon Jan Diaz Aksyon Jan kabos tabakolon sa bang please cabin. Ang mga drivers, mga operators, mga ka-aksyon na may arabas pati kayo nun nga rollback, ang presyo ng petrolyo, tapos ang pulo kadlaw nga sige-sige saka, pulo kadlaw, pulo ka beses nga sige-sige saka, good news sila sa mga drivers. Mong kita kinaiban, doon nagkangirit, ang bagal nila, ganyan kita piso lang ang ginanubo sa gasolina how. Do pulo ka adlaw o kung pulo ka beses nga saka, isa ka rubo piso, mayara pa 15 o konsentimos. Pero makano naman makamayo-mayo naman para sa iba na kay para at least mabuin-buin na ng ilagi na agunto subong nga kamalo na aksyon mo isang presyo sang gatong. Mangkot mo ko kung may mga plastic barrier pa? Oh. Why na? Why na? Alor sa plastic barrier, kita mo ito, hindi naman sunod ang social distancing, sunod sang jet. Mo gina? May gagbay na gani nga maguyabay, oh. Ichimpo, gini kaya ba sa mga maguyabay, isang una, dubulaganay kami. Kung magsakay kami sunod sang jet. Di mo kayo makita, yung matutuod, di sila ko nung pinalangganay, kaya subong ang panahon, duway na nila gila sa social distancing. Kaya Aksyon Madrid, may downtown area, pero although may harap pamanggid nga mga jeeps na nag-aambal nga, hindi naman pagkakaso na kabalo kang utok dahil sa gobyerno do so butong man nalibuas at lalo magambalo ibalik na naman ang ang barrier kay do damo gin naga-violate kaya bali na para di sila magasto butang na nagadaan total mo magyapon kada moon sa mga pasero nga ila maakomodar aksyon man no? O abiso man sa mga drivers, mga motorista, diri sa tubang sang daan nga City Hall, tuwing pa diri pagkayos ang dalanon, rason kung nga makaksyon, isa gilamang kalinya sang dala ng maagyan sa mga driver, mga motorista, galing dito sa bahin sang SM City Bacolod, from Barangay 13, pasak makaksyon diri sa downtown area. Duha actually kadalan pwede tani. Ano mo nagaling ako kay may mga Facebook vendors diri nga diri sila naga-parking sa kilid sang dalan diri man sila nagabulbaligya magkaksuak sa area sang dalan Lozoriaga and rason medyo imbes nga makapagtiket tani kaga makapakilid-kilid mga motorista kung mga motorsiklo
hindi gid pwede kay ti ara drama ka aksyon ining mga nagabaligya no siguro ko ni-regulate ka magkalud traffic authority office sa mga panahon mas maayo ina agud nga malikawan ang pagginutok sa mga dalanon dili nga daan sa may downtown area particularmente na sa area sa Dalan Araneta ining apat ka linya sa lagpad man ini ang kilid sini magtimbang nga laing remo na di nga pradahan sa mga dipasayang jeepney Ruta Barago Libertad Mandalagan Libertad mga kaaksyon dili sining hapon makabig dili nga light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagabalaan sa palibot naman sa plaza publika kung mga kaaksyon may arada nga baligid nga Bazar sa area Sandalan Gatuslao padulong area Sandalan Rizal irason kung nga man wala sang parkingan ang di pasayang nga jeepney sadto nga dahil ginutok mga kaaksyon subong patigalan ginahimo parkingan para lang kakuha sang pasahero nga makapauli sa tagsa ka mga padulungan mga kaaksyon may araman sila bitbiton hindi man mag-zero mga kaaksyon sa Redri sang Rizal Gatuslao sa ning hapon makabig diri nga light to moderate man ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambala. Aton ruta subong pa sa north na kita portion, padiretsyeng ruta naton pa 888, makita naton diri hindi tanto mo sila kabugatan ng trapiko pero matamat na gidman. Nagadamo in terms of volume sa masalakyan ang aton pagambalaan subong hapon mga kaaksyon. Advice, reminder, may kang tanan, preso sang gatong diri sa sulad sang Bacolod as of this time. Mga kaaksyon ang preso sang gatong sa pila ka mga dalagko nga mga gasolinahan kumpanya mga kaaksyon sa sulad sang Bacolod ang preso sang krudo o kung diesel nagamboy gapon 51 pesos and 55 centavos pinakabarato na pero may po ito doon nakita pinakabarato pag ini 48 pesos and 58 centavos preso ina ka diesel o kung krudo makaaksyon depende sa papisantisan nyo depende ka makalibot makakita ka ba sa burubado diswerte nyo kid makaaksyon preso makita sa gasolina ang pinakabarato nagamboy 61 pesos and 35 centavos 61 pesos kag 35 centimos may ari makaaksyon presyo nga nagadangat naman 65 pesos and 29 centavos 65 pesos kag 29 centimos pero may mas mahal pag idili nagalabot 66 pesos mga kaaksyon and 79 centavos no so far mga kaaksyon may pinakauling nga presyo sang gatong sa sulad sang Bacolod sa pinakauling nga update sang national may ginalauman nga pagnubo sang presyo sang gatong buwas nga adlaw most probably epektibo ini 12:01 karon sa kagahon mga kaaksyon ginalauman diri ang pagnubo sang presyo diri sa gasoli o kung sa may krudo mga kaaksyon gina-expect ang pagnubo sang 10 piso sa kada litro presyo na sang krudo meron din 60 centavos sa presyo naman sang krudo gasolina to 1 peso ha krudo 60 centavos kag 65 centavos man sa presyo sang kerosene so may bagulag sang presyo buwas sa kagahon mga kaaksyon. Manaming panahon mabulubugnaw sa palibot sang syudad wala gid sang galom gani patimaan ini may mo wala gid sang pag-ulan subong nga hapon tubtob sa kagabihon. Sa tuturan nga mga kaaksyon sa masaning panahon namin gimahigop sang mainit nga kape pero kung kape ang aton pagamalaan isa lang ang aton gina-endorso 100% natural, 100% organic. Nagalimpyo ko nagabulig ng pa-uptake sa aton memorya. Kung nagainom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw pareho lang nga nakapangape ka na sa pika pa.
Sa live stream, ginaktalista ang nagpadala sa ilas nga mensahe. Jeriel Gadudo, thank you. Miday Oligo, Bari Cafe, Barangay Tangob. Melvin Peñafiel, Norby Bautista Susan, hilawak sa Marlon from Qatar. Salamat gid. Tamiyo ni Milail, Vanessa Starmeyo, Jinky Dialagdon, Yvonne Boy, Sir Merilyn Tibag, Raymar Siatu, Imperial, Noel Amar, Alex Montaza, Ray Barrio Kamayang Hapon, Melvin Solidarios, Apdo, from Barangay Malingin, Bago City, Ana Senoro, alright, thank you. Melvin Solidarios, Apdo, happy 80th birthday to Chay Ina, Disendario of Bago City. Arama si Michi Amban, good afternoon sa Marlon, Tamiyo lang, gani sa taga DSB. Sa family Amban, kag Tapang, kay Papa Julisis, kag Mama Friska, kag Zandler. Okay. Sige. Moyek Siaton, Sir Kabudlay na pangitaon ng politiko, kay tanan nga politiko may hidden agenda. Thank you. Marilo Lianes, good afternoon Aksyon, good afternoon sa family, Ribatado kag Lianes family. Okay. Ana Sinoro, mayong hapon. Salamat kita. Afia Kimeriman, mayong hapon. Manjo Biarneho, Humalumina, good afternoon. Amoyek Siaton, wala pulos nga roke, hindi iya pagkakson kay Damo Stack sa family. Marilo Lianes, good day back sa watching lang ko din sa may Purok Kawayanan, Pandanon DSB. Jan Acosta, hello. Monitor lang ko diya, kag sa mga taga Purok Paho. Barangay Dulaw, Bago City. Okay. Bernadette Lacson, good afternoon. Watching Paglaong Village. Thank you. Thank you. Iban balikan Dugay-Dugay. Nahilis din siya.
Dire kita sa paghatag sang kayuhan. Mahatag naman kita na isang kayuhan sa sining mga tinion sa November 8. Sino ayan ang mapalaro na sa ato sa nga tempranong pagpanagtag sang pamaskwa dari sa Aksyon Radio Bacolod. Cold 500 peso. Sige, ginagabot pa ni Aksyon Christian, mapili kita isa. Standby ka muna ha. I-open ang inyong sining cellphone. Hindi magpa-call ba, hindi magpa-high blood. Sa mga high blood, dira mga ka-aksyon, gina-recommendar natin sa mga ang development na ka-aksyon dari sa maysuran sa Bacolod kag Negros Occidental kung COVID-19 cases ang paghamalan. Mayad ang pila sa ka mga figures nga ginapagwa sa ato sa lokal gobyerno sa Bacolod kag sa bahin sa probinsya nga level. Amo na ang panugyan ugaling sa ato sa gobyerno tulutiid-tiid na hindi magsiling magpagulpi bilasang pagpatigaw sa inyo sa niyang aktibidad. Ibanoon tari ang pag-coordinate pabay angot sa lokal gobyerno sa Bacolod City sa tanumalahan sa SM Mega Mall. Okay man, ibanoon ta kung nanogid bala pwede na bala makasunod ang kabataan o kung hindi. Or gindula ba lang ginatawag capacity limitation? No? Sa bahin sa probinsya nga level, may executive order mo. Si Governor Bong Lacson nga nag-implementar sang curfew. Umpisa alas 8, tubtob alas 9, tubtob alas 4 sang kaagahon. Tiginatunan pa ni sabang sang ato sa nga provincial government kung bala pa buhin-buhinan amang inuras o kung dulaon na gid sandalayon. Alas 5:48 diri kita. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Okay, naka-standby na sa piyak nga linya ang ato sa winner. Hello, mayong hapon. May hapon, sir. Yes, good afternoon. Sino pala yung sa linya? Si Milita Kadayday. Niolita Kadayday. How old is Niolita Kadayday? Mga pila ni edad ka? 54? 64, naku, sir. 64. Senior citizen nagali si Nanay Nioleta. Taga diin si Nanay Nioleta. Sa Puntibilla, Alihis, sir. Purok na sa Puentevilla, no? Oo. Sa barangay Alihis. Pao ka ba matigid permi si Nanay Niolita Kadayday sa Aksyon Radio Bacolod? Oo, amo gini, sir.
Isa lang pamangkot ko test nakagaan na 500 peso no ang tagline ganyan no ang masay may mga batian bla mag-extra nga mga reporters dari sa Aksyon Radio Bacolod ano gani na inyo leta Si Fred Salanga, si Boy. ang okay damo na siya no okay na siya ay nang antes pala na inyo leta kundi mag-report ang Aksyon Radio reporter may extra gina sila. Ano ganing parami mo na mabatian? Alang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Ay, una sa balita. Una sa Aksyon. Nan sa Bacolod. Oo. Aksyon Radio lang. Okay? Sige, na inyuleta kadayday, congratulations ulaton mo ng imo sa nga 500 kay ipadala na si imo pagi sa pira padala. Thank you gid kapamati para sa Aksyon Radio Bacolod. Good afternoon, na inyuleta. Thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1. Sige, salamat kid. Alas 5:50. Sandon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant. Dyan sa report pa yung hapon sa liwat, please come in. Aksyon mo ay nagsugod na ikaw duwa nga drug test sa tanan nga mga kapulisan diri sa may Bacolod City Police Office inibilang pagsunod man sa mando sang higher command nga dapat 100% sa tanan nga mga kapulisan kag non-uniform personnel o kung NUP nga nagaserbisyo sa isa ka unit ang dapat magpaidalom regularly makaduha ka beses sa ginatawag nga drug test action mo. Ini of course kinanglanon man labi na nga sila mismo ang nagkakapanya batok sa illegal nga droga. So diri kay Bacolod City Police Office spokesperson kag chief sa Police Community Relations kag PCR Office nga si Police Lieutenant Colonel Sir Lacdabana. So ikatatlo na nga semana subong no last week ikatatlo nila nga semana kay nakaschedule ang mga kapulisan. All in all ang kapulisan nga organic kag mga NUP mga 864 ini sa tanan sa sang Bacolod and ginaschedule na sila by batch action month. Last week was the third week ng ilang drug test na ginakandak sa crime laboratory. And then, usually, ang resulta, ginapagwa man na nagalayon, and so far, according to Kigabana, wala sa may nagpositibo sa droga ng mga kapulisan sa syudad sang Bacolod. Pero, ang recently, last week, ilang magikandak, wala pa, ginatingob pa, natipon pa ang tanan nga mga resulta sini and para ila may baruan pero tila ginalauman nga dapat mga negatibo ang tanan nga kapulisan diri sa BCPO ilabi na nga hugot kag tilapnagon gid ang kampanya kontra illegal nga droga sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Second semester ini kay bangod nga duha na kabese sa katuig. Last semester according to kay Gabana silang record wala sang may nagpositibo nga pulis sa illegal nga droga action Marlon. And the same man subong ila expectation nga hopefully magnegatibo man ang tanan nga mga kapulisan sa BCPO. Yari si Police Lieutenant Colonel Gabana sa interview. Okay. So meaning requirement na gali sa tanan nga mga police officer, sir? Aksyon mga batian si Police Lieutenant Colonel Gabana ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. According to sa iya, may nangabilin pa nga wala pa nagpaidalom sa drug test pero schedule man sila within the week kaya para matapos ang second semester sa drug test sa mga kapulisan. So, ang iladri nga ginabatch nila hindi tingob, bangod nga hindi man pwede nga bayaan ang isa ka police station o kung ang isa ka unit, departamento sa mga kapulisan nga dungan sila tanan. So, ginautay-utay nila action mar. Ang importante lang diri according kay Gabana, nga tanan, mapaidalom sa drug test, agod nga magahatag man sa kasiguraduhan
sa publiko nga tanan nga mga kapulisan kag non-uniform personnel ang hilway sa impluwensa sang illegal nga droga aksyon mar. Sa totoo nga mga ka-aksyon sa pagpolisi tag sa kamapulian, hindi nyo git pagkalimtan ha, magpaligo, magpanghilamos, magparibin mga ka-aksyon, nagod masigurado nga likaw kita sa nanuman nga mga kagaw, nga mahimo makatugas sa mga balatian mga ka-aksyon. Pero dapat siguraduhon nga ginagamit nga habon, 100% natural, puro-puro herbal. Atong ginarekomenda na paggamit mga ka-aksyon sa Zanton Plus Herbal Soap. Sa totoo nga matag palamati, ang Zanton Plus Herbal Soap nagabulig inibod nga madula ang milasma. Kung ang panitalit sa inyo guya, napaamis man ang inyong kutis, basta matag-adlaw nga tanan, wala ninyo ginakalimtan. Magamit sang Zanton Plus Herbal Soap mga bakal, malapit sa tagsa man ninyo mga balaligyan sila tagsa kamalugar. Sa tunmal mga ka-aksyon, sa mga panahon, ang COVID-19 nga malatigan aton sa gihapon ginakabalakan. Pabakurod ang resistensya magtumara sa matag-adlaw nga tanan sang Zanton Plus Gold. Mga ka-aksyon, ang Zanton Plus Gold himo gikan sa naglain-lain nga mga herbal extract. Kaangay sa marguso, ahos, spirulina, kagiban pa. Ganun na pang ginalat yung mga ka-aksyon magbakal sa Zanton Plus Gold sa mabutika, 14.50 pesos lamang kada kapsula. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz, ulas sa Bacolod sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Cleansing, nourishing, kag balancing. Amo na sang Evergreen Herbal Capsule nagkulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa atos ring lawas. Epekto sang Evergreen ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation, so kayo pa. Anong kulang nga dapat duwangan nga resulta sa nagalain-laing nga balatian? Kulang ang vitamins kag minerals. Kung naraka mo sa may Victoria City sa Kane Town, mabakal ang Evergreen sa St. Anthony Drugstore sa Cadiz City, 978 Pharmacy. Sa Victorias, Botica St. Roach, ang sa Escalante City, Zainin Drugstore. Nagasunod na aksyon na balita evening. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.